Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus. This night check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang oras sa ginagulong sa inyo sa Calwan Sound Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. This phone check is brought to you by Hemorrhoid Cafe. It could help you dugo, mas layo sa sakit. Ang balita ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang inyo naman yung ginagulong sa inyo sa Hemorrhoid Cafe. It could help you dugo, mas layo sa sakit. Ang nagbabahin ginagulong sa inyo sa Dagway Live, God ng may kasama. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Okay, magiging set up na pala ng yes. Una nga adlaw sa bulan sang Bear. Diba? Bear nagitiyawe, no? The Bear months are officially here. So, siyempre, ato ang pabuton. Ano ginang pabuton dito, Wilma? Ang mga kabataan na yung na. Pero, sa itong sitwasyon sa karon tungkol sa pandemic, ano ay han? Ang mga batsagun sa mga kabataan. Nga mo ang una iya, nga nagahalungdong kung mag-abot na ang Bear, ilabi na ang bulan sang Disyembre. Ang pagpangamusta ni Tito Wilma sa inyo karon nga hapon sa una nga adlaw pang bulan sang Setyembre. Setyembre 1, 2020, Martes nga adlaw, Yes of the Night, kita dada sa Versus My Life, tubtubtak na alas 3 iya sa karon nga hapon. Kumusta? Amo lang itong pabati ko sa inyo, a wish on Christmas month. Though manungdom lang kita ano ay ang aton ma-wish na maabot kini nga Pasko. Mas malampuasan talang tanan kasi nakita ati daw. Anyway, liwat Tita Wilma. Sa atong na mga kauturan nga nagapod sa atong sa nga hapon, tanyaga na. Wala pa. Anong ginahingabot mo pa dira? Ano pang ginapaabot nyo? Sing iban tapos na panghugas Tita Wilma, sang ilakinanan, nagapanghimos ang iban, kadong ato mga young ones, dira ba? Nagasulusandig. Kasi nagapahunay-hunay, kag naga-siyong-siyong lang mata, ibang kapanupik. Anong sudan? Anong utang? Yes, ara na lang kita. Ba? Hindi na sila nga tawi, ilang pa lang ang pagkaon sang utang, adlaw-adlaw. Kag isda talaga na lang anay ang mga meat, mga karne. Kasi kinanglan subong pabaskuganay, tani talubtod, kinanglan maging mabakod ang aton lawa para mainugbato kita sa pandemic ining COVID-19. Hey mga anak, ano na lang, manghayhay? Hindi pa manghayhay, kundi padayon kita iya nga magapakigbato. Padayon kita nga magapakigbato, magluwas ining pandemic, ang mga pagtilaw pa sa aton adlaw-adlaw nga tanan, sa aton pagpangabuhi, kinanglan bakod lang kita, bakod na naton pagtuo sa mahal nga Dios, kay kinahanglan ari kita sa mga maayo lang nga bahin sa aton kabuhi. Hindi na kita hatagligwa sa aton balatsagon kag paminsaron sa mga hindi maayong mga ideya. Ilabi na ko. Nagabatsag kita sa tawi tapos na balang kapuraot, kita tapos ng Agosto. Sa pulong sa pulong masiling kita nga sa hambalang na tawi na kaya gargati na anda na mga bulan sa Agosto, Pinkiringwe, amo na, Pamigado, pagsulod sang Bear, siyempre, kinwaan na doon. Na mangin mamagaan ang pagligad sa mga inadlaw, kag aton malampuwasan ang tanan. So, mga driver taay, ang mga driver taay, Tito We, nag-ano sila tawe? Ano naman, nagsaka ang gasolina. Kaya ang gasolina, di ba? Sa mga nagatugong sa gasolina, ang iba naman crudo, tinagnubo, tinintimusman. Pero padayon sa gihapon, wala labot nga why kami tawi biyahe. Ano pag biyahe mo na, sino masakay sa aton man. Magluwas pag yung sinao, ara ako, karon mga adlaw, ang mga nanay, isa na to sa mga nanay, yung presyo sa aton gatong, ang LPG, liquefied petroleum gas, saka man ang presyo. Saka ang presyo, hinaan, taluoy sa mga wala obra, di ba? Tawi sila kami uling lang among ginagamit. Okay lang, minsan ang uling gamahal man nga gamahal, di ba? Since holiday season na, lain na naman, pabuto na itong sa nga tuig. Bisan gani ang amay sa Philippine Christmas music, di ba? Di ara sa ginhimo nga bago iya a new set of meaningful lyrics para sa sila sang iya pinaka makabig naton timeless Christmas song. Kabalik na akong sinina. Yosemite Chan.
ang iya sila nga mga ambahanon nga sa tiun sa panahon sang Pasko nagalanog ni Elisan diin kalang mabatian makadto ka kundiin mabatian mo na Christmas in a heart perfect Christmas ang kantay ni I think tuwa ni Michael Jackson Give Love on Christmas Day di ba? Ini may youth ay the side song si Suo sinanglan lang niya pangin malipayon kita kasi lang ano ang igpat-igpat nyo da paamo ka na tawi talikdan sa nanay pahigad lang na anay kay kadamo sa atong ginapangatuban niya sa karon kadto tadi sa aton mga kautudan magluwas dito sa Dekbanwa sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental sa mga kaiting naton nga mga kaprobinsyanan kay gislahanan ang aton pagpangamot sa inyo tanan okay lang ang mga nagaupod sa aton sa ilatag sa mga radyo kabalugin si Tito Wilma ang inyo mga palamatin na nagaupod diri sa aton kung ano man ang inyo ginagsikot nila ara man kamo sa trabaho ara man kamo sa inyo tuluyan o kung ano ginahimo ninyo dira yan of the lang kita plus pag Tito Wilma sa atong sa mga young at heart nabatsagkan ng mga nabatsagkan ninyo sa atong sa mga young at heart kaya nga nagaug magid sila nga hindi sila makagwa kag makalagaw-lagaw bisan sa piyak lang kuno nga kalye wala especially dili sa syudad sang Bacolod kay hindi hamak gidiya makon mga porto si tawe hindi tuod di ba di hamak na gid sa sinsaron ninyo pag nagligad nga adlaw ang update naton so this year sa hapon sila ang bagong nga kaso sa COVID-19 69 pipila nasubong ang atong sini total confirmed cases dito sa syudad sang Bacolod 1,285 1,285 mas madamo pa ang sa Dekbanwa sang Bacolod kumparar sa pila sa mga kasyudaran kagabanwahanan sa probinsya sa Negros Occidental nga 1,128 tatlo ang nagdugang sa ila kahapon bisan na sila yung sabi lang tatlo lang ang nagdugang inang lang nga inang masakit sa gihapon amang na ba na saan upa kita mamati kag saan upa natin himuon ang magkapaayo para sa aton tanan kung haluson pa lang no kung sa akay ti may ginapatigayong sa nga meeting iyang Emergency Operations Task Force kada sa may Mascara Hall sa may Bacolod New Government Center di ba tito si Kerry man din aton nga DNR Secretary mo si Risa Mato ang aton nga local government official si baluon naton yung development angot sina kay ti sa karon kay ti natapos gapon ang gintalan na nga ano gani Tita Wilma na mo ang extension kung sa modified health community quarantine ano naman sa karon may nagapamangkot ano gid bala Tita GCQ ang ang Bacolod or GCQ executive order ni Mayor Bing Redia GCQ di ba okay pero may nasiplatan din si Tito pero may-ari ko din nakitaan iya nga sa national nga upod ang Bacolod ang Tacloban o kag din paidalom ang mga syudad sa Bacolod kag Tacloban lakit na ang Metro Manila Bulacan kag Batangas sa mga general community quarantine GCQ na para nga matap na ang paglapsa sa COVID-19 umpisa karon nga adlaw Setyembre 1 national na inga balita so ginpahamtang naman sa mas pagid nga istrikto hugot nga Modified Enhanced Community Quarantine kung MSCQ ang iligan. Ang aton lang di iya concern is ang Bacolod. So, ara, General Community Quarantine. Ang hambal gani sa ginhatag man nga guidelines si Presidential Spokesperson Harry Roque, kalingi sa May, MSCQ ginpatuman bilang temporary measures sa pag-angkon sa istrikto, limitado nga paggulag sa restriksyon sa transportasyon sa mga tao, istrikto nga regulasyon sa operasyon sa nagkalain-lain nga industriya. Matawhay
halog ang supply sa pagkaon sa essential services kag malapnagon, di ba? Nga naka-assign ang mga uniformed personnel. Di, makulat kita kung ano pagin ang dugang ng mga restrictions diri sa aton sa syudad sang Bacolod kay ipahamtang man mo ang mga dugang mga checkpoints, di ba? Sa report sa ina. So, bantayan man naton ina. Kag magluwas na Tita Wilma, naplano kay gadugang ibubunot sa iban, ha? Sa atong sa sitwasyon sa karon. Pero sitwasyon na gini Tita Wilma sa aton sa nasiling na naton, ang aton kaluwasan, ang aton safety, tanan-tanan, dapat mag-umpisa gid sa tagsa-tagsa sa aton. Kaya kung hindi kita mag-contribute sa siniiyang kausa, wala kita maangkon nga kaluwasan. Ang self-protocols, ang mga restrictions na ginapatuman, ay lang pala. So, mga ay na. O, ano na, September na. After September, tawag natin, September 1. Ilan nilang 121 days before Christmas Day. Ang mga kabataan na to, excited niya, masugod ng ilang klase on October 5. Paano nila? Pero abi ninyo ang DepEd or Department of Education na alarma sa pagsaka ng kadamuon sa nagkakapatay tungod sa COVID-19 o yung pandemic. Dako na hangkat ang pag-atubangon sa mga estudyante kag mga teachers sa maabot iya nga pag-umpisa sang klase sining panahon sang pandemya. Amo nang humble sign at ton tiglik ko sang DepEd si Leonor Briones. Abalin Briones ang DepEd dapat pabaskugon ang psychosocial support program paagi sa pagpakig-angot sa Psychological Association of the Philippines tuod na iyabala kay nga auaryo una na nga nagpangayo sang bullying si Justice Secretary Minardo Guevara sa mga religious sectors, di ba? Matapos makabaton sang report nga makaalarma na ang pagsaka sang kadamuon sa mga nagkakapatay. Bisan ang National Center for Mental Health. Una man na nagpagwa sang balita na nagasaka man ang kadamuon sang mga nag-visay sa karon nga panahon sang pandemic. Tutuod idin na. Kaya ang tanan sa aton, sa tagsa sa aton, apektado sining COVID-19. Ang nasiling naton, hindi lang niya physically mo, physically, mentally, emotionally, tanan nga apektado sang punto nga COVID-19 nga ini. Pero teachers, may good news na si Tawe sa inyo. Gusto na tawi nga, gubunot na sa mga teachers naton. Ang DepEd, may man nga balita sa ila. Kaya siguro Manila, nga matagan sang dugang nga sweldo. Ang mga teachers next year, sige sa iba nga mga parents, ma-online, may modules, kami man maugtas ang among kabataan, dapat tuma ang sweldo sa mga teachers. Joke lang na ha, pero ina ang mga reactions ng sila ka mga ginikanan. And then, sa isa ka virtual press briefing, ginhambal ni DepEd Annalyn Sevilla, isa sa mga official sa DepEd. Nga ini ang second trend sa salary standardization law. So, sa iya kalakip na or lakip na dira ang pondo para sa sakasang sweldo sa mga teachers sa 2021 national budget. Okay na mga teachers, okay lang na siya. Pero, ang ito naman dalagang sang panahon, Tito Wilma, dali na update kaina, mga alas 11, nakahatag o nakadulot sang hindi maayong sitwasyon sang panahon sa Southern Japan. Ang bagyo bala anay nga si Julian, kung nagwa na sa aton, di ba, ang direction to pagkadto sa Japan, pagkadto sa Southern Japan. Gintawag to siya nga si Typhoon Maisak. Nagalaslas to siya sa main southern island sang Japan. Kaya nagpagwa man to sang typhoon warning sa Okinawa, bangod sa baskog sang dapya sang hangin dito. Kag suno man sa advisory, posible magadulot man sang pagkaguba sa mga kabalayan ang mabaskog ng hangin. Kag posible man nga makaangkon sang mga matag-as kag dalagko nga balon.
Kasi naman sa Japanese Meteorological Agency and Typhoon Maisak, maggalandfall sa Kyushu antes ini magpadulong sa South Korea sa Webes. Samtang dali naman iya sa aton, yes, ara, nagasingki ang kainit ni Haring Adlaw. Diba Tito Wilma? Pero magulugal umon ang aton kalangitan. Magulugal umon ang aton kalangitan kag may pag hindi lang yung mapaktan, magturo pala ni extra careful man sa tanan. Okay? Bantayan ang naya sa mga kauturan naton dara, relax lang ka mo, lingawon ka mo ni Tito Wilma sang aton man matahom nga lalansunon sa karon nga hapon haragid sa inyo. Stay for Number one, kamusta lang dira sa inyo sa liwat? Ina para gid sa inyo tanan, especially sa itong sa mga young at heart. Sa mga kabataan kan gawpod sa iton, karon nga hapon kan gawpod sa ilang mga transistor radio, sa mga nagatrabaho dira, sa nagahilay-hilay, kag nagapakunay-hunay. Relax lang ka mo da. Ari sa si Tita Way of the Night kita yatog-tug taknalan stress. Sa mga nagapod sa ila radio, yes, 684 kilohertz. Ang nagapod man sa itong sa FB Live, syempre, basta nga may data ka lang, kung di ka iya makalog in
sa imo Facebook account, open mo Facebook account mo, search mo lang ang aton sa ni Facebook page, Action Radio Bacolod. Ara dera ang aton mga videos, ang live, click mo lang at danay kita ni Tita Wilma karon nga hapon. Kag ara man dira mga updated naton nga mga balita karon iya nga adlaw humalin kay inas ang kagahon tub-tub-tubong. So bantayan ninyo ina. Kag syempre kabugusan sa among sini mga balita, lokal, national, dalag ko ng mga balita sa palibot sa kalibutan. Ara man sa amon sa website. Pwede ka mo dira maka-search sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man, ara kita sa YouTube sa Action Radio Bacolod. Alauna 5.7 Action Radio Philippine Standard Time, balik City sa Wilma pagkatapusan, mga ina. Whatever your laundry. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Magazine natural kag 100% organic. Nami ni siya para sa pagbabakod sang aton baga. Ilabi na gid kun ikaw may infection kag kun may pulmonary disease ikaw. So meaning mabuligan ikaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen para malikawan ang pag-ubukay kung ubuhon ka, matyago mo kidayon, di ba? Yes. Tandaan mo lang nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may B-complex ini siya. B1 kag reflexes. Yes, B1 para na sa reflexes. Kag B6 nga nagapabakod sang aton sini lungs o kumbaga kay nagapalikaw sa pag-angkon sang ubo. May B12 ina para man sa maayong absorption sa mga nutrients. So kung mga sustansyang makuha naton sa aton mga ginakaon nga kinahanglanon gid sang aton sinilawas. Kag ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, very rich man ini sa vitamin C. Para kita maging aktibo, di ba? Healthy. Inom kita Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Kag syempre hindi lang ikaw makabenepisyo sang makuha naton sini sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kundi buos gid nga pamilya kay isa ka tea bag pwede naton magamit sa tubtob 1 ka litro nga mainit nga tubig. Ang aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyong lugar kag yes diri sa among syudad sang Bacolod pwede gid naton mabakal sa tanan nga Wakong Chinese drugstore, sa tanan nga Sincere drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Ang aton mga talamyawon dira sa aton sa ni FB Live sa inyo man mga greetings. Relax lang kamo kay dugay-dugay tamyawon gyud kamo ni Tito Wilma. Ha? Sa sinigabay magabasa kita sa aton sunat. Siyempre atong sunat sa sining hapon halin ini titawe sa gani halin ini sa aton personal nga Facebook account. Ginpadala ini sa isa ka dalaga. Ang ang kaundan sa iya sa mensahe, in short, iya sulat, pamatian ng tubig na. Dear Tita Wilma,
Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang aton na na nagpadalasan iya si problema. Karon nga hapon, paagi sa aton na nagpatawag lang kay siya. Kag ang sulat ni Cynthia, nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta lang sa imo? Kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo sa This Is My Life, kag nagaupod sa imo sa FB Live. Ari kami ni Mama nagapamati kag nagatanaw sa imo. Tita Wilma, kung ang iban, eksperyensya kag problema, akon i-share kag pangayuan man sa imo advice ang akon sitwasyon. Tawagan lang ako kay Cynthia. Hindi lang pagbasaha ang akon account name. 27 years old, nagatrabaho, taga-diri sa Mangsilingan, Bacolod City. 3 kami kamag-utod, Tita Wilma. May bana, kag asawa na, ang akon 2 ka magulang. Wala ko boyfriend. Akon papa, tama, kadominante. Gusto niya balay trabaho lang. Wala mahimo ang akon papa sa akon. Or wala mahimo ang akon mama sa amon papa. Ala, gali. Ito, kayo ha. Wala mahimo akon mama sa amon papa. Magtulog pa lang. Ginanervyos na si mama. Pero okay lang sa iya. Kay hambal niya na anad siya kuno. Nga abugin na ang batasan ni papa. Palangga man ni mama si papa. Ito galing kabudlay kids ang akong sitwasyon. May nagapangaluyag man sa ako, pero wala ko binasapat tungod sa amang sitwasyon. Abi mo, nagasimba ako, nagatrabaho ako, nagpuli lang sa balay. Amo lang ina. Kung makalagaw man, upod ko man sila nga duha. Si mama ko kid na palangga ko, kag papa ko. Kung kisa, ginahagad man ako sa ako'y magulang nga babae. Dala ang iya 2 ka bata. Happy man ako, Tita Wilma. Galing, hindi ko maintindihan ang ka-istrikto, kag ang ka-dominante, ang ka-disciplinarian sa amon papa, nga aamo na lang. Gusto niya amo ang masunod. Hambal ko gani kay mama nga kung hindi lang pandemic, mapasimpalan ko sa Manila. Dito ko mangita trabaho. Pero subong, Tita Wilma, work from home ako. Abi mo, tama kabudlay. Daw wala ko freedom sa akon amay. Kung kisa ginahibi ko lang na gusto ko man abi, Tita We, nga may mga barkada man ako nga makasadya-sadya upod sa ila, pero daw hindi ko mahimo. Tungod sang tama ka istrikto sang amay-amay. Ano man himuon ko sinataman,
Kay hambal gani ni mama, para wala gamo, sundan na lang, para tawhay ang tanan. Pero hindi, bitaw nila makabudlay git sa sitwasyon. Kung ikaw, bita, anong maayo ko nga himuon? Diri na lang asta, ari ko nagapamati, kami ni mama ko. Cynthia. Ay, mga anak. Kanto kita kay Cynthia. Anyway, Cynthia, salamat kag maayong hapon sa imo. Amo pa ni sitwasyon naton so hindi man nami kay nga paminsan ron pa ang kabuhi sa isa ka dalaga sa age of 27. Hindi mo yan bala mahimo ang gusto mo. Ako lang taon day. Kung doon mo ya, mahimo mo kid. Kaya nga nagatrabaho ka na. Sa edad mo 27, makadesisyon ka na sang para sa imo. O galing kay kabalo naman kito sa mga Pilipino, di ba? Masinulun doon ng mga kabataan. Ara pa na yung subong. Masilisa tawin din yung subong na panahon niya na ina niya. Yes, sa moderno na panahon. Sa moderno na teknolohiya. Sa tama kay advance na kalibutan. Oo. Pero may mga kabataan sa gihapon na masinulun doon sa ila ginikanan. Ano pa nag-flash dancer ko bala ang min-share ko last Saturday na tungod sa istrikto nga ginikanan. Kaya kasi lang dito gani nga kalabanan sa mga istrikto ginikanan ang kabataan nag-successful, di ba? Sa ilang pagtuon, sa ilang mga handong, di ba? Mga matutong na ina tungod sa kaistrikto sa ginikanan. Pero may mga hindi maayo man nga effect. Sa imo na mainday Cynthia, siguro tiyon na ini, wala, mama, ako nara ka man nga pamati ha, wala si Tita We sang tuyo nga i-push, nga kontrahon ang ginahimo sa imo bana sa iya. Ako na guro nga do mo ka magulang may pangabuhi na pero wala mo man na-mention kung ano abi kung pila ila edad sa nagpangabuhi sila. Inalis ba nila si Papa mo or whatever. Pero wala ito sa mention kundi kinaiya lang sa imo amay. Istrikto, dominante, disiplinaryan mo. Guro makipaginawa mo halong sa lang, no? Hindi. Kung ka-intindi ka, Cynthia girl, nami na siya istudyahon si Papa mo kung kay Mama mo. Nga mo na sabi ka istrikto, di ba? What if, nga pa, may anak pala, gusto mga luyag sa akon, gusto mo papagatuod sa balay. Kung hindi mga yung reaction, kung let's say, nagtaas ang kilay, nagsigang mata, lakas no? Hindi ka na magkambiya. Ay, mga anak. Nakadepende, manabala sa emotion, kung paano mo nabatunon ang personalidad sa imo amay. Kaya nga, kung iba nga kabantaan, nga, gusto nila niya mag-explore sa ilang kaugalingon. Lariso na niya, kaya mahimo sila para sa ilang kaugalingon. Kaya pamatulaan nila, kay Papa or kay Tatay nila, na mas talangan po niya. Pag-iilan po na, bisan wala sa mga drastic na panghambal or mga panghimo. Pero go ka lang niya bala. I-prove mo yan kay Papa mo naman na. Pero sa bangin mo, nakita na ito, mabuot. Nakagmatutong, sinulundin na parta. Kaya kung sa imo, i-pray mo na lang si Papa mo, o i-put si Mama mo. Siguro si Mama mo nagkakadla, mahambal si Mama mo nga nagka-adjust na siya, di ba? Nabaton niya mo naganiguro ang kinaiya, no? Di ba? Ang attitude ni Papa mo kung nga na-in-love si Mama. Pero, tiyo naman siguro, Day, na magulag ka para sa imong kaugalingon. Tiyo naman siguro nga, tagaan mo man makarong ang kaugalingon mo sa pagdesisyon para sa imong kaugalingon nga kabuki. Pero ang pagrespeto sa ginikanan, ala sa ginhaw. Importante din.
Kag kuno ka budlay kid, budlay gid pa hanggang gaon si Papa. Sana ang balik ni Tita Wilma pinakamaayo dahil kung di ka sa madala sa idot-idot ko ng mga lola ta pabalaolo ang gaanda. Idalas pag pangamuyo. Upod lang, iupod siya sa prayer mo. Paghimo ka sa gamot nga bagay, ipagkontrahon ni Papa. Kaya naman tingala ka lang mo nga kapasugot siya na prayer gida. Kaya nga, ang pagpangamuyo, very powerful, very effective. Diba? Muna na siguro mabalik yung limang sa ino. Hindi lang kita mangin malalisod na bata. Hindi lang kita magmangin basiling mo na. Ano man kita way? Nalipan ako sa term mo. Kaya yung mga kabataan niya nga, una pa na niya, di ba? So, una pa na niya, inyo pa na niya, parang niya, subungamo naman niya. Pero, nakadepende na sa nakamalan na dito. Nakadepende na sa imo pag-hope sa relasyon. Kag sa imo outlook sa kabuhay. Kung para sa kaihan mo, kung para kung makasakit sa balansago ni Papa, agan-agan na lang. Hinay-hinay lang. Kaya wala sa ako ng mga bagay na hindi mag-unok sa dalayon mo nga pag-uluan ka. Bisan patugan sa siling nila sa mga old na to, sa dalayon ng pag-ibig tubig, nag-umukod na, wala man. But anyway, sa imo, Cynthia, inalapag na dito, salamat yan. Kag alimay, ang bahay na nilugin pangabay, lift up your hands.
Okay. Lift up your hands para sa iPhone. Letter center karon nga hapon. Kay Inday Cynthia girl, ha? Salamat ka tungod maayo. Ha? Maayo mo na kung makakapunta sa espiritu, hindi ka na basta sa kaliwan na wala sang malain. Ganit go lang kita, ha? Okay, so salamat sa ating mga kauturan, nagapamati ka nagapod sa iPhone, sa ilang mga radio, sa iPhone sa FB Live. Kung gusto ninyo, pwede man isulat tayo ng mga istorya, hindi ninyo magpapatara ka sa inyong leksyon ko rin sa Region Mile. Pwede na magamit ba natin ng mga kauturan, bilang palahinan ng gagalila sa agaw-agaw na pagpangabukit. Kung may mga gusto, may pag-iwan sa itong personal advice, pwede yan. Pwede mo madala sa itong personal account sa Facebook, search nyo lang, we want to be nasugaton. Yes, may send message na click nyo lang. Pwede nyo naman magkakamasend. Personal na mabasahan na nila ni Tito Wilma. Okay, Tito We. Hindi pwede nyo naman mapadala. Success is my life. DYEZ, Action Radio. Willows Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Mabaton man ina ni Tito Wilma. Galing tungod man sa pandemic sa karon nagto may kabudlayan para sa aton, ginis question man naton. Pwede para mas mahapos sa may cellphone, di ba? Or ano man yung gadget ang ara-dira. Okay, Tito Wilma. Ay, antes man malipap si Tito Wilma. Ang pagwapa, ang celebrity coaching soap naton. Celebrity coaching soap. May pinaka-epektibo nga whitening ingredients kaya gini-accepted worldwide. Ang celebrity coaching soap, syempre, mayo ina sa mga pinalian sa pungkod, sa inyo guya, sa mga pinalian sa mga pilas-pilas sa inyong gabati, sa inyo paanan, ang mga itom-itom, sa inyo siko, sa inyo kili-kili, underarm nyo bala ilok, in short, na hindi ka mo satisfied sa kapution, matamato na ipaputi sa celebrity coaching soap. Kaya, amat-amat, syempre, ma-achieve mo ang gusto mong at home kung colors ang imo sa skin. Diba, Tita We? Yes. Hapos lang na. Bakal ka, celebrity coaching soap. Habunan mong imo guya kay bugos nga lawas. Ipabilin mo sa sulod sang 2-3 ka minutos. Antes mo bunlawan, pero unahon mo bunlaw ang imo siniguya. Kaya nga, sensitive ang atong skin sa atong face. Pwede mabakal sa mga butika kay tindahan dira sa inyong lugar, diri man sa among sa syudad sa Bacolod, ada sa mga butika sa atubang, kag kilid sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Diba, Tita Wilma? Yes. Ada man sa Jex Marketing, nga nahamtang sa idalong sang Action Radio. Kagara sa tanan nga, Sincere Drugstore. Mabakal ang atong sa ni Celebrity Coaching Soap, Panyawan Lanonol, kag Panyawan Herbal Capsule. Relax lang. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ako ay proud that satisfied na users sa life extension vitamin D3. Kasi ko nakadyanan ang epekto sa intestinal ko siya. Hindi ako na-OPC. So kung ako kagang akong pamilya, ginagamit namon adlaw-adlaw ang Okay, Madam Yauta sa ito sa mga kauturan nga nagapot sa ito sa Facebook Live. Hi and hello lang dira. Honeybee, Honeybee John Grande. Good PM, Tito We. Palihog lang dahil with nanay ko nga always kid ka pamati. Celine, Bakwit Grande, Sang San Roque Tangog. Thank you, kid. Kay Calvin Aidan Wong, salamat man. Hi, Tito We. Good afternoon. Pa-shout out lang po kay Mama Jen Alvinia. Thank you, Tito We. Yes. Novi Valencia Subaldo. Good PM. Good afternoon, Tito We. Pag-wit ko bi sa mama ko Titing Valencia. Always gid ka pamati sa mabugnaw mo nga tingo. Mabugnaw gid ya. Thank you. Keep safe, Tito Wilma. God bless. Maricel Santa Cruz. Salamat man sa imo. Tito We, have a blessed Tuesday. Okay. Salamat man. Virginia San Antonio Alpinda. Good PM. Action, Tito We. Watching live from Celine Homes. Gablooming si Tawe ba Christmas nagida. Keep safe and God bless you. Bow. Thank you, kid. Kinahanglan, kid, na?
Kay Anthony Jones, Tabulong Habilio, Sir, good afternoon, salamat man. Yes, Miss Jornalie Leeper, nag-aupod man sa ito live na live. Salamat gid sa imo dira. Kag maayong hapon kay Auntie Chat, maayong hapon kay Kuya Jorky, and of course dira kay sino gani day kay Vilma. Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, monitor your program, especially to Malacca family. Thanks. Keep safe always. God bless. Salamat man. Tita, afternoon sa imo kag sa tanan ko nga mga friends dira sa ARB Action Radio Bacolod na. Monitor lang ko di sa barangay Inayawan, Kawayan. Kag maayong hapon man sa tanan nga taga Inayawan nga naga-monitor always sa ARB. Thank you, Tita Anthony. Yes, thank you so much gid sa imo. Estrella Mayla, nagaupod man sa iton sa bunga hapon. Lani Tolentino, hello, Tito Wilma, good PM. Pag-greet sa sister ko, happy birthday! Sa iya sister ko na happy birthday. Kay Christina Tolentino, salamat kid. Via Jonathan, salamat man sa imo, mayong hapon ko na tawe. Na Tito Wilma, yes. Good afternoon, Tito, monitoring, always God bless in the Jean Aussie, sir. Thank you, kid. Joanne De La Rama, Manggahis or Mangahis, I'm sorry ha. Good PM, Tito Wilma, nga wala sila ng hatag sang pasman, lingin ulo ko, pwede kagwa or hindi. Was at September 3 matake effect ina. Sa amon gani ni Ara, di ba? Sa kada barangay, nagapanghatag sang home quarantine pass. Star French, hello. My concern about magkuha sang permit from the City Health Office nga ginalimitahan kag ginapabudlayan ang pagkuha permit para sa tao kag magapila sang kaagahon para diri. Imagine magapila ikaw from 3 a.m. sang kaagahon. Is this public service? Please help kung paano makahatag sang maayong nga service para sa mga tao nga bakulod nun. Star French, hindi. Sa ato na hibaluan kay tuod ginalimitahan ang pagdinaguso sa mga tao, bala. So may number lang ang gina-accommodate adlaw-adlaw. Ikabudlay kid na. Ipalabot na ton ina sa natunggan Star French na wala man ina ginalimitan ginahatag lang kaya ginatagaan galing subong medyo mabulubuglay tungod sa pandemic. Okay, kita kabalugi kita kadamo gid sa nagapangayo sang permit nga maka-travel sila outside Bacolod, whatever nga concern, na? Okay, Edmark Kilitar, mayong hapon, Tito Wilma, gwit ko lang da sa Tagabago City, sa Bidonia family, kag sa mga nagapamati sang imo programa. Salamat, kid. And Hilado, tawe, good PM. Merry Christmas lang sa imo, yes. Sa imo man, in advance. Kinahanglan, gid. Carmen Sita, oy, wow, December is coming na gali. Yes, Pasko ko. Hindi, ka-BFF ko niya, that's why ga-joke si Tito We. Men, salamat gid mayong hapon. Ching Panaligan, hello Tito We, mayong hapon sa imo. Yes, kay Lloyd Hipolani Bituon. Hipolani Bituon. Di na to siya nadula. Salamat gid sa imo. God bless. Keep smiling, Wilms. Yes, thank you, dear. Kay Norberto Muroy, Tresona, more power to you. Stay safe, and God bless. All I can do is to watch you over your program. Thanks, dear. Okay. Hello, Madam. Good afternoon. Rachel Palermo Hilangkare. Okay. Ay raman gaupod si Florence Kahulaw, Tito Wilma from Murcia, Baby Jaren. Salamat gid. So enough lang nanay, balikan lang kamo karon ni Tito Wilma, ha? Iba na to nga greetings. Relax lang.
Time at 2:32. Yes, padayon si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Tito We, ano ang ating ma-share sa ating mga palangga ng mga tagpalamati sa sininya hapon? Ano sudaan niyo daman ko anay di? Anong utang niyo kay naman? Ang walang ginapaminsan ko mo, ano naman i-share ko sa ilang nga utang? Yes, tawe. Laswa, munggo, o yeah, ang kalabasa. Ano yung kalabasa? Or pumpkin in English, di ba? Pumpkin or kalabasa. Bow. Paamo ka naman na Tita Wilma, ha? Anong mahatag natin sa inyo sa ilang nga beneficyo sa kalabasa. Sa mga nagkakaon kalabasa na iya, ha? Binyo lahog lang ba? Okay lang. Ang kalabasa isa na sa pinakamanamit, pinakapaborito nga utan sa kabataan. Isang galing may mga nag-edad-edad pa, di ba? Damo pwede himuon na pagluto sa kalabasa kay damo ini siya benefit. Kaya nga masustansya. Nga mga vitamins kag minerals ang ara sa kalabasa. May vitamin A, ano pag vitamin C, E, B6, niacin, thiamine, so on and so forth. Damo mo lawig sabi mo, di ba tawe? May mga carotenoids, nga may anti-inflammatory kay antioxidant compounds. Very rich man niyang kalabasa sa antioxidants mo. Makabulig iya sa pagwa sa mga free radicals na makahililo ba lang mga nagahalit sa ating lawas. Rich in vitamin A. Sa nahambala ni Tita Wilma, may mga phytonutrients na makabulig man sa pagpabaskog sa ating immune system. Para nga mapakigbatuan ang mga foreign substance nga makahatag sa atong balatian. Okay. Makabulig ang kalabasa para malikawan ang ano Tita Wilma. Ang pagpalanakit kag pagpalang hubaw-hubaw sa mo nga mga kasukasuhan, butlingon, sa mga may arthritis, kung rayuma, makabulig ang kalabasa. Kan makabulig man ini sa pag-angkon sa ulcer. Ano pag ito may pectin siya mo. Ano baluan ko ang pectin amo ni naga-control sa blood sugar level sa atong lawas. Yes, pagdumduman ko na, hindi ko ginamalipatan. Ang magnesium kag potassium na angkon sa kalabasa maayo ina para sa high blood pressure. Makabulig man ina para relax ang atong makakaugatan kag makapanubo sang imo blood pressure. Fiber pa, makabulig man nga matinluan ang amat-amat nga tubo ba lang ang cholesterol, nagatipon ng mga cholesterol kung tambok sa mga kaugatan naton. Yes, ginapangtunaw, yan ay yakin ginapagwa. Kag ang pagkaon man sa kalabasa, maayo para ano gani mga bata? Para magsanag ang aton kanulok. Makapanani sa aton mata, kag malikawan pa na maguba ang imo mata. Ilabi na gid, gadget ang ginauyatan, cellphone, whatever, mga kabataan. Pero kaon gid utan, especially kalabasa, di ba? Rich in sa vitamin A, mga antioxidants nga nagabulig man para malikawan ang macular degeneration, ang catarata, kag ang glaucoma. Amo na siling kalabasa. Nagakamang ni siya di ba? Nagakamang ni siya, kag ang bulak niya, pwede man ni natin mautan dahil malakot sa utan. Ang iya nga lingkod nga ubos, di ba? Ginalakot man nila para nga butangan sang munggo. Na subak sa munggo, di ba? Si kamaan ng luto niya sa kalabasa sa mga bata. Namita na sila lutikon. Di ba? Ang luto sa kalabasa. Lutikon. Nami man na siya kung hinamunggo, butang kalabasa, may balatong, may talong. At the end, sang ulitin ko, may amargusto, butangan ko na lang gani amargusto. Kung anong luto mo sa kalabasa, so hindi pa na gani mahimo nga inang daw ko yukoy ba lang, na straight mo lang kagusto na sinanglan niya mother, indoy, mama, whatever, lola or tita, mag-resource for tita para sa itong mga kabataan. Pwede man dulsihon ang kalabasa, may gata, kag kalamay. Palutikon, yes, may namit na. May pamahaw ka, may panyaga ka pa. Okay, ang kalabasa or squash in English para sa tanan.
Inayatan na share sa inyo sa sining nga hapon, gani relax. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos malisan sila sa mga importante nga mga pasibalik. Okay? Ha? Pangamyaw naman kita. Ada naman sa mga kauturan natin kanina po dira sa ito sa Facebook Live. Yes, ada si Ma'am Marlene Diaz, si Ma'am Marlene Diaz, nga po sa ito sa siniya nga hapon. Good PM to Wilma, keep safe, Ma'am. Thank you, kid. Na? Mayong hapon, Tito Wilma, watching live here from Tanza, Cavite. Hello sa family Tantiado sa Valladolid, Tito Wilma, kapamatigid permi si mama ko sa inyo. Salamat. Kay Florence Kahulaw from Murcia, again, salamat man sa imo. Ma'am, after na tinawang sabi, yes, salamat. Di pa mo ka na bala. Always ginaya, Tito Wel. Yes, kay Norberto Moroy, Trasona, good afternoon. Good PM, Action Wilma, please greet si Junjun Estacio, Tras. Kay Leoncio Maligno, watching live, subong sa La Castillana. Salamat, Gid. Kay Richel Palermo Hilangre, salamat man, ma'am. Thank you, Gid. Kay Rose Guevara, sakto na tawe. Rose Guevara, good noon, ma'am, watching live from Alabang, Montelupa. God bless, keep safe always. Thank you. Nining Malu, Merry Christmas, gali daywe, Pasko ko, una ko. mga anak mo. Blessed Tuesday afternoon, Wilms, Mrs. Sue, much. Keep safe and God bless. Likewise, dear. No? Melchorita Ferrer, good afternoon. Tito Wilma, more power and God bless you always. God bless you always and keep safe. Okay. Ang ilong hindi na pagmunuha. Amugi na siya. Never mind. Salamat, Gid. Mami Liova Torres Amaro, good afternoon. Mami Liovs, kamusta lang dira? Halong man ka mo, ha? Saingulo, nini, patinyo. Okay. Relax lang na. Rubilin Planihog, Tito We, in greetings ko, please. I'm waiting po, mabasahan mo ang greetings ko, watching from Metro Manila, Quezon City. Makita ko ginakaroon kayo, relax na. Mabalik pa si Tita Wilma, dugay-dugay. Relax lang. This is my life. Ito na ni Zenton Plus Gold Tito We, no?
para sa unang nga adlaw sa bulan sang Setyembre. Ang mga nag-celebrate sa ila birthday today, Martes, si Wilma, Setyembre 1, 2020. Happy birthday sa mga nagasaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Kag syempre man sa mga mag-asawa nga nag-celebrate sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Sa horoscope ninyo, mga Virgo, ining mga Virgo, mo ining mga natawa Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, maging malipayon ang imo mga masunod nga adlaw, pero masubo man nga ihambal, pero may problema ka, ha? Kung may problema, okay lang na. But, kinanglan man yung mahinang panon ikaw karon nga adlaw, kag makita mo man ang paghatag importansya sa imo palangga sa mga bagay-bagay, nga importante man sa imo. Okay? Maghalong ka karon nga adlaw. Hanga masuwati mo nga numero 5, 18, 21, 25, kag 37. Lucky color, gray. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Si Libra, subong adlaw, maluya. May problema ka man? Ay, nano, plus na problema. Problema si Libra sa kwarta. Pero hindi ka dapat magkabalaka. Kaya nga, may magabulig sa inyo sa pagsulbar sina. Isa sa inyo pamilya. Gani hindi ka magkakuya sa pag-approach sa ila. Masuwati mo nga mga numero Libra, 13, 18, 26, 32, 41. Lucky color, yellow. Sa mga Scorpio naman, ay mga Scorpio, October 24, Nobyembre 22. Ang imo pamilya malipayon karon nga adlaw. Kay nga nalipay sila sa imo ginapakita. Wala sila ka-expectar. Na anuhaw, Scorpio. Karon nga adlaw maging maalwan ikaw. Siyempre malipay sila kay maalwan ka mo. Okay, hindi ka dalo, diba? Okay, Scorpio. Masuwati mo nga mga numero 7, 14, 21, 35, kag 38. Light blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, Disyembre 21. Scorpio, hindi ka maakid. Kung may maghambal sa imo diferensya, kinahanglan man yung bukas ikaw sa pagbaton sa komento sa iban para matadlong mo ang hindi maayo nga aras sa imo. Magyom ka kuno bilog na adlaw ay Scorpio, maswerte mo man nga mga numero. Yes. Ito yes. 10, 21, 29, 37, kag 44. Brown is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, Disyembre 21. Adi, Sagittarius sunod sa imong horoscope, arigon mo ang imo magamo nga schedule para nga hindi ka ma-confuse. Mag-focus ka sa imo trabaho. Buligi, sama sa imong horoscope din, buligi ang nagapangayo sa imo opinion. Ilabi na ang imo suod na abyan. Masuwati mo nga numero 7, 14, 21, 30, kag 38. Light blue is your lucky color. Okay, sa mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, Subtubinero, Justin 9. Karon nga adlaw, ang imo pamilya nagaproblema. Nga nagahulat sa imo, nga ikaw lang ang makabulig sa ila. Abistoryahan na kung ano ba lang. Ano man ang imo mga ginaplano, mahatagan mo man ni nakatumanan karon nga adlaw. Matuwatin mo nga mga numero 5, 12, 22, 35, kag 40. Pink is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Aquarius, pangalatao Enero 20, tubtub Pebrero 18.
Aquarius, abi paligara ang kalain sa imubuot. Para wala ka sang mahambalan sa mga masakit na tinaga dira sa palibot mo. Magpahuway ka. Tagai time na naka-relax ang lawak. Mga masuwanti mo nga mga numero. 3, 17, 25, 28, 36. Blue is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero, January, itong to Marso 20. Ay mga Pisces subong nga adlaw. Aba, seryoso. Seryoso ikaw tungod sa imo mga trabaho. Sa pusa ang wala mo matapos na obra sa nakaligad para maangkon mo ang katawhan. Pisces. Masuwerte mo nga mga numero 10, 18, 25, 37, kag 42. For your yellow. For yellow, okay. Line of lucky color. So, una yung nagabay sa itong pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man-site to infect sa kahoroscope sa karon nga adlaw. Ang ito na Dr. Pinoy, squalene capsule nga 100% pure squalene. Wala lamang chemical, kag wala sa malay. Longer life. Okay, tamyaw tanay sa ito mga palangga dira sa FB Live. Yes. Oo, mayong hapon lang daliwat. Ara, si Robelyn Plojino. No, tawe, greetings ko please. Waiting. Kativir. Mayong hapon lang da sa imo. Okay lang. Okay lang. Sa gana pamangkot sa province, modified general community quarantine kita. Ha? Okay. Amanda Canilla, good afternoon, salamat gid. Salamat gid Tita Wilma sa pagbasa. Tita Wilma, mayong hapon, kapamatigid kami diri sa balay. Wait lang akon mga anak, nagapamati, man si Kenneth, Danica Nunoy, kag akon mga hinablos ko na sila. Richie Gayat, Myrene Caniliada, Stephanie Billones, thanks ni Tita Wilma. Yes, salamat man. Amanda Canilia. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag, sa naman na naton, si Chris Fur, Historia. Dennis Richard Tibon, Roma. Mayong hapon. Yun ay Elmer. Kay Virginia San Antonio Alpin. Yes. Maricel Santa Cruz. Kag syempre, man si Maine Fuentebella. Si Lenny Valencia, kay Everett Tilugo, Adelfa Ortiga, Lozada, Rose Guevara, mayong hapon nila. Florence, si Florence Kahulaw. Yes, ito Wilma from Morsha, okay. Tina Nicolas, Tina, kamusta po kayo dyan? Ingat po kayo. Thank you for watching, Tina. Regards lang sa mama at sa kapapa mo, no? Sa lola at saka sa lolo mo. Hong Raon, mayong hapon dito, we are watching live here from Tansa Cavite. Tanchado. Okay.
Robeline and Cathy Veer. Ronya Chukadin and Tubina, mayong hapon lang na sa inyo, Mama Ons. Kamo din na nanday Nunong, si Che Pingot, si Nanay Milag. Nanay Nelly Malati, kamusta na? Halong-halong gid. Okay na, kayang-kaya na. Sa ilaman na Nanay Lina Binet, katay nanang mayong hapon man. Maricel Santa Cruz, good afternoon, Tito eh. Have a blessed Tuesday. Novi Valencia Subaldo, Tito ipag-greet si Mama ko, Titing Valencia, always gapamati. Okay. Calvin Adanwong, pa-shout out lang ko kay Mama Jen Alvinia. Thank you, Tito eh. Okay. Karo naman, kung makachimpo, Australia may laraman. Ay nga mga anak, hindi ta ka mo maarapalan. Pero basta may tiyempo, go lang na si Tito Vilma. Okay ha? Yes, salamat kid. Dulong sa inyo, songs. Logic fine para mag-check yung tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw. Marte, una nga adlaw sa bulan sang September. Kita we Aries na kita. Sa mga Aries, ining mga nataw Marso 21 tugtong Abril 19. Aries, halo ka sa paghambal para nga hindi ka makasakit sa balatyagong sang iban. Kung ano man ang nagakatabo, kinahanglan batunon mo. Iyakalipay mo man o kung iyakasubo mo man. Nasuwati mo nga mga numero. 5, 13, 19, 26, 38. Lucky color, fuchsia. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman, na tao Abril 20, tugtong Mayo 20. Kung ano ang ginapangabay sang tanan. Kag para sa imo magkapaayo, builugi sila Taurian. Amo lang gid ina ang pamaagi para makabawi ka sa imo naghimo sa nakaligan. Mga nagswerte mo nga mga numero, 9, 15, 24, 32, 40, kag 45. Jade green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, mga nataw Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Mga Gemini,
maliphayon kamo karon nga adlaw. Tungod upod ninyong inyong mga palangga sa kabuhi. Matawhay kag malinong ang sulod sang inyo kuluyan. Maswerte ninyo nga numero, Gemini, 3, 20, 28, 35, kag 44. Orange is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tutong Hulyo 22, bawdo tao kay ang adlaw man Cancer, do wala man problema. Kag subong nga adlaw, may balita ikaw nga mabaton, halin sa imo tuod nga abyan sa malayo nga lugar. Mangayo siya sa imo opinyon, kag ikaw lang din ang makalugpay sa kunatawe, no, maka-comfort sa iya, makalugpay sa iya sa ginaangko niya nga problema. Di pagdalog niya, masuwerte mo man nga mga numero, 8, 14, 27, 34, kag 41. Each is your lucky color. Sa katapusan naton nga zodiac sign Leo, ay mga Leo ni tao naman Hunyo 23 to Agosto 22. Aha. Isa sang maayo mga himuon karon nga adlaw Leo, tipuna ang imo mga palangga sa kabuhi. Babanding-banding no? Ipakita sa ila kag ipabatsag ang imo pagpalangga. May kakulangan ka gani. Mas wati mo nga mga numero, 3, 11, 28, 35, kag 40. Pusya is your lucky color. So, nabatiyan nato na itong the zodiac sign para man-second sa kahoroscope para iya karon nga adlaw. Kadasig man Tita Wilma. Pero hindi na itong pagkalipatan. Ang ato si Dr. Alfred Spear Manguston Tea. Isa man ka produkto Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las Tres, ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so sinibangin pagdili niyo si Tito Vilma. Sa ito man pagpangamuyo, para sa ito mga kauturan sa mga tanan nga front and backliners, kag para man sa ito na opisyal sang gobyerno, kag sa ito mga kauturan nga infected sa COVID-19. Horacio Emperata, batok sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa N. Coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N. Coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kung mga kautulan, siya sa ating tanan, na malampuasan nito niling pandemic and COVID-19. Okay? Yes, Tita Wilma. Ay, happy birthday, gali. Anay, dira kay Panoy si Bongga. Happy birthday ko, no. Nahambal ni Allen Camacho. E dila ako, sada sila ni Nanay Isabel. Gusto ko ba ni Tita Wilma, pero wala na kita sa panahon. Ang ato na DTX 500 capsule, ini para Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr.